Mga kapuso, hindi lang sa sunog ginakabig nga baganihan ng mga bumbero kundi sa iban pang sa isang emerhensya. Sa Zaraga, Iloilo, gindayaw sang netizens ang pagbulig ni FO2 Bogart Bedua sa Iloy nga naalangan sa pagbata tungod kay isa ka registered nurse. Wala nagduha-duha nga buligan ang manugbata nga Iloy. Napagwa ang isa ka healthy baby girl. But wait, there's more. Sang nabatsyagan sini nga may isa pagali kalapsag sa tsansang Iloy, gilayon nila nga ginbuligan nga madala sa ospital sa diin ginbata ang isa pa ka baby boy. First time ni FO2 Bedua nga makaresponder sa nagabata nga Iloy, halin nga gindisino ini sa Zaraga. Napulo na ini katuig sa serbisyo bilang bombero. Ayos gid sir ang imo pagka-alerto anuman nga oras. FO2 Bedua. Gani kapuso kung kamo may mga istorya nga pinasahi, makahatag sang good vibes o kung makalilingaw, makuhaan sang inspirasyon. Kag syempre, pagtulunan, ipakigbahin ng mga istorya nga ayos gid.